Kabang Balantayan na sa mga agaang koronasyon sang prestihiyoso ng Miss Universe 2025. Patigayunon ini dito sa Thailand, umpisa alas 9 sa mga aga oras diri sa Pilipinas. Masobra isa kagatos ka mga beauty queen ang magapa-indis-indis para sa titulo, lakip ng tiglawas ng Pilipinas ni si Ahtisa Manalo. Sa interviews, antas ang finals ginpasalig sang 28 anyos nga Quezon Province Pride, nga ihatag sini ang tanan niya nga masarangan sa finals, ila binabangod, inina ang katapusan nga tion nga magasaka siya sa stage para sa pageant. Sa National Costume Competition, ginpabilib ni Ahtisa ang pageant fans ang ginsuksok sa ang maktumang creation nga inspired sang vibrant fiesta culture diri sa Pilipinas. Sa swimsuit portion, oozing confidence naman ang ginpakita sang Pinay, samtang suksok sa ang blue two-piece bikini. Gintapos sa ang preliminary pagi sa graceful yet fierce look sa iyang midnight blue ka gold gown nga himo man ni maktumang. Veterana na si Ahtisa sa pageantry kag may eksperyensya man sa international pageant scene. Nangin first runner-up siya sa Miss International 2018 kag nangin top 10 semi-finalists sa Miss Cosmo 2024. Panangitan makuha sini ang corona o kung corona sa bungadlaw, siya ang panglima nga Miss Universe salin sa Pilipinas, kasunod kay Gloria Diaz, Margie Moran, Pia Wurtzbach kag Catriona Gray.